Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Ang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi Kabugusan niya, Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes. O kon karon nga adlaw Biyernes sa Enero 8, 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa itong mga headliners, una sa mga balita lokal. Baha na eksperyensyahan subong adlaw sa syudad sa Bacolod. Governor Lacson wala madayon ang pagperma sa kontrata sa gobyerno nasyonal kag AstraZeneca. Sa itong mga nagapanguna nga balita national, Gamaleya ginwithdraw ang clinical trial application. Nag-apply sa emergency use authorization sa FDA. Pilipinas ginamonitor sa karon ang 3 ka kaso sa bag-ong COVID-19 variant. Kag sa aton balita international, Pfizer-BioNTech vaccine nakitaan nga epektibo batok sa mutation sa bagong variant sa COVID-19. Kag sa aton balita sports, mga atleta nga magatambong sa Tokyo Olympics ginapaabot nga mabakunahan sa madali nga panahon. Kag sa aton balita entertainment, Maha Salvador gindayaw si Janela Salvador bilang strong woman. Sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor sa siniyang tinion. Thank you so much gid sa inyo yang pagtutok din lamang sa pilaman ng mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Dahil lang kayo do na tabo ni sa akon nga Facebook ni man. Dahil lang gid. Okay, dahil nakita sa mga ka-aksyon naton nga nag-loading pa action LRA. Ano yung natabo ni siya? Danay ka.
Anyway, sa mga ka-action naton nga nagatutok subong nga gabi, mayong gabi dira sa inyo. Kaga syempre, iban siguro ni hingagaw na himos luto panyapunuan. Sakay Nita Tamita Victorino, good evening. Sakay Johnny Calvo Espadera, good evening action. Naglantaw lang kami diri live sa La Castillana sa Barangay Robles. Salamat. Sakay Sir Eduardo Labayan Jr., mayong gabi action wala man sila sang maging pagid nga sir, Sir Eduardo. Wala pa sila kapagwa sang price for the vaccine kay hindi pa man na available sa Pilipinas kay wala pa sang maging aprubahan ang FDA. Sakay Sir Alex Montesa, mayong gabi kuno sa kay Guillermo Gimo Clarito sang Mabini Coral, Barangay 30. Sakay Reda Parulanangan, mayong gabi man. And thank you so much sa inyo yang pag-monitor sa subong nga gabi. Sakay Girly Conyando, good evening, watching from Riyadh. Sakay LM Muhar, kay Lani Lotilla de la Concepcion, good evening. Sakay Dennis Tibor Roma, from Kahiglupad, San Enrique. O yung kalendar mo, wala gindala ni Sir Nelmar. Malipaton si Sir Nelmar, dapat ipanumdumon muna siya. Wala gindala ang kalendar. Kita mo, nag-react sa dayon. Kay kabalugod sa dayon, Dennis. Sakay Ma'am Emma Alquala Colstrom, good evening. Action and watching live from Sweden. Sige, sakay Bia Jonathan, kay Regentan Villalon dira sa Manapla. Sakay Anthony Jones sa Villa Ceblano, dira naman sa Kawayan. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, sakay Ma'am Yvonne Boycher, sakay Ma'am ganit nga lang naman, Liza Joy Ilon Amoroso, kay Atia Kim, po yan ganit, basta kanon na lang, basahon ko na liwat. Anyway, standby kita danay for our local news. Philippine Standard Time, alas 6:13. Una sa balita, una sa aksyon. Kakaroon sa na sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, ginbaha ang pila ka mga lugar sa syudad sa Bacolod tungod man sa pagtupas ang ulan kay halin kay inasang aga. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag ni CDRMO Head Jo Marie Vargas ang pila sa mga lugar nga may pagsakas ang tubig amo ang sa indalom sa flyover sa dalan Magsaysay nga naglabot sa malapit duha ka tapak kag sa Puro Carvic nga naglabot naman sa critical level. Ang pila ka lugar nga nagsaka man ng tubig apang tubtub sa gutter level amo ang halin sa North Terminal pagkato sa flyover sa Barangay Batas samtang 1.5 feet naman sa Buri Road, Barangay 3 kag 4 lakip na ang Purok ng Kakag sa Rizal.
Liza. Wala sa evacuation nga ginpatigayon apar nagapadayon man ang monitoring sang CDRMO sa mahimo pagsaka sang tubig karon sa gabi. Ang dirikinay sa may south amotong lain sa may dalom sang flyover sa isay. Nagdalom medyo to may ibang auto na stranded kaya na tungod gulpi na nagdalom ang tubig. Kura mga almost 2 feet. Ang kabahin sa pagpahayag ni CDRMO Head, Jo Marie Vargas. Sa iba niya balita lokal, nagbungguanay ang 3 ka mga salakyan sa National Highway malapit sa Banga, Ajinomoto, Barangay Talok, syudad sang Bago o kuna sa syudad sang Bago sinila mga hapon. Suno kay Bago City PNP Chief of Police Major John Joel Batos-Batusan, nagikan sa Barangay Talok ang pick-up kag padulong sa syudad sang Bacolod sang nag-agaw ini sa linya sang isa ka carry nga kargado naman sang mga kristal kag padulong naman sa syudad sang Bago ang direksyon. Naulamid man sa aksidente ang nagasunod niya canter kung sa diin sakay ang 2 ka mga persona. Bangod sa mabaskog nga impact, wasak ang uluhan kag kilid nga bahin sang carry, wasak man ang windshield sang canter kag guba naman ang saportahan sa driver side sa pick-up. Ang driver sang pick-up nga si Jomel Luhario, 35 anyos sang Barangay Talok, syudad sang Bago, ang yara karon sa kustodiya sang Bago PNP para sa nagakaigo nga disposisyon. Upod ni Luhario nga sakay sa pick-up ang iyaman manghod nga si Mark Luhario, 30 anyos. Pilaso naman kagindala sa hospital ang 2 ka mga sakay sang canter kag ang driver sang carry. Ginakilala pa sa karon ang mga sakay sang 2 ka mga salakyan. Sa dugang pangabalita lokal, aminado si Councilor Lady Glass Gonzales nga hindi mahapos ang trabaho sa iyang mga kaupdanan sa Liga ng mga Barangay sa Bacolod antes pa man nga madeklarar bilang COVID-19 free area. Suno kay Gonzales, magluwas ang kabudlayan sa kooperasyon nga ila ginahingyo sa publiko. Wala man sila sang kontrol o sa nag-abot ng mga LSI, lakip na ang mga health workers nga residente sang ilatag sa mga lugar. Apisar sini nga sitwasyon, lubos nga pasiguro sang ilahanay ang nagakaigo nga suporta agud nga mabuligan ang karon nga administrasyon. Sa Ribaluan, nga base sa record sang EOC, 49 sa 61 ka mga barangay sa Bacolod ang tigayon na nga na-deklarar bilang COVID-19 free area. We are expecting for 100% barangays to be COVID-free, no? But hindi na siya the reaction art. I know the hardship sa barangay paano magka-COVID-free. Sometimes it's beyond our control, no? Ang kabahin sang pagpahayag ni ABC President Lady Glass Gonzales. Magapagwasang 27.5 million pesos nga pondo ang Negros Occidental para sa pagbakal sa COVID-19 vaccine. Suno kay Governor Bong Lacson, natala na kunta ni subong nga adlaw ang pagperma sa kontrata nga ginpreparar sa Department of Health kaupod ng National Government kay AstraZeneca nga kompanya apang ginpaisol tubtubwas nga adlaw. Dugang pa ni Lacson, isa sa ginhalinan sang pondo para sa pagbakal sa vaccine amo ang pundo sa nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Palayag pa sang gobernador, ginpangabay sang probinsya ang 100,000 ka doses ng COVID-19 vaccines nga ibakuna sa mga frontliners. Samtang natala na naman yung magpatawag sa pagsapol si Lacson kaupod ang mga alkalde sa syudad kag Banwa, sumuman ang mga pribado nga sektor agud nga maistoryahan ang pagbakal sa vaccine para sa ila nga nasakupan. We were informed by the pharmaceutical company that DOH only released the contract yesterday. So instead na signing to date, it just moved for tomorrow. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18. Sa itong mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon, Aksyon Radyo. Welcome back sa second part sa atong iyang pagpanamyaw diri sa Facebook Live sa mga ka-action naton nga sige sa gihapon na pagtutok. Sa kay Ma'am Rose Guevara, mayong gabi dira sa imo ma'am kag mayo lang nga pag monitor man sa sini nga tinion. Okay? Oh, anyare. Lang. Sa kay oy kay to Noel, again, ano nga mag-pronouncing mo nga natuga kalipat ko. Henoraga Jr. Jack to nito Noel, mayong gabi dira sa imo to. Sa kay Josie Sabala, good evening. Sa Kabankalan sa ila ukay kag cheche. Okay. Sa kay Miss Marilu Travilla Catinoy, mayong gabi. Sige Sa kay Raydan Velasco, good evening action naan, monitor from Punta Talaban. Okay. Oy, kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, makadto ka di buwas. Sige, go. Excited lang. Go lang di, visit lang di. Dalon mo ang imo nga mga other nga you know, mga friends mo sa energy para marami kayo. Sige. So, iban pa natin yung mga ka-action. Ito nga kung yung ginapang-greet ni Ban. Okay. Sige. See you sa imo sa liwat Anthony Jones sa Villa Ceblano, ha? Sakay. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening dira sa imo kay Sir Eddie Laos, mayong gabi man. Nga naga-monitor dira sa King Town sa Victorias. Okay. Sige, standby kita danay para sa aton nga national news. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon, Aksyon Radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo.
matian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:25 kagkaroon sa ritanas sa ngaton mga nagapangunang nga balita national. Gin-withdraw sang Gamaleya Research Institute sa Russia ang ila aplikasyon nga magpatigayon sang Phase 3 clinical trials sa Pilipinas. Sa idalom kuntani sang sa idalom sang sining aplikasyon para sa third kag final phase ng clinical trials, ang efficacy kag safety sang vaccine ipaidalom sa test sa 300,000 ka mga volunteers. Suno kay DOST Undersecretary Gwen Guevara, ang Gamaleya nga manufacturer ng Sputnik 5 vaccine ay nag-withdraw sa aplikasyon para sa trials kag sa baylo nag-apply para sa emergency use authorization sa Food and Drug Administration. Dugang pa ni Guevara, ginapaabot nga subong o kon buwas magapasa sang EUA application ang Gamaleya sa FDA. Sa dugang nga balita national, ginanunsyo sa Department of Health nga ila ginausisa kung na ang tatlo ka mga COVID-19 variants lakip ang UK variant ang nakasulod na sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa karon may tatlo ka variant nga ginabantayan kay gini ang UK type variant, South Africa nga variant kag isa pa nga na-identify sa Malaysia. Una gin report nga ang bagong nga variant ang nadiscover sa Sabah, ang teritoryo nga gina-claim sa Malaysia kag Pilipinas. Iniwan ang nagresulta sa istrikto nga lockdown sa probinsya sang Sulu. Ginanunsyo sa Department of Science and Technology kung DOST nga nagapangita sa karon sang 15,000 ka mga partisipante para sa Solidarity Trials ng World Health Organization para sa COVID-19 vaccines nga mag-aumpisa sa katapusan sang Enero ukon sa bulan sang Pebrero. Ang kadamuon sang partisipante ginpasaka hadin sa inisyal nga 4,000 pakadto sa 15,000 sa tuyo nga ma-align sa target sang WHO nga magapatigayon sang rapid community-based enrollment in hotspot areas. Suno kay Undersecretary Wena Guevara, nagpangayo ang DOST sa dugo nga pondo nga 384.4 million pesos para sa 15,000 ka mga partisipante. Ang Solidarity Trial patigayonon sa Metro Manila sa diin gin-report ang katunga sa masobra 482,000 ka COVID-19 cases sa bilog nga pungsod. Gin-confirmar ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga natapos na swab kag nag-quarantine na ang mga close contacts ng Pinay domestic helper sa Hong Kong nga nagpositibo sa UK variant ng COVID-19. Suno kay Vergere, ang mga specimen ginpadala naman sa Philippine Genome Center. Dugang pa ni Vergere, ang DOH naga-monitor lamang sa karon sang kondisyon sa nasambit ng mga close contacts. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Detalye sa aton balita, international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon. Kakaroon sa ritana sa ngaton balita international, nagwa sa laboratory study nga ginpatigayon sa Pfizer Inc. kag BioNTech nga ang ilang COVID-19 vaccine nga gin-develop ang maikasarang batok sa mutation sa ginakabig highly transmissible nga variant sang virus nga nadiscover sa UK kag South Africa. Sa pagtuon sang Pfizer kag mga scientist gikan sa University of Texas Medical Branch, nagapakita nga ang vaccine epektibo sa pag-neutralize ang bag-ong variant sang virus. Ang pagtuon ginpatigayon paagi sa blood sample halin sa mga tawo nga ginhatagin sang vaccine. Sa karon, limitado pa ang findings bangod wala ini nagalantaw sa full set sang mutation nga mahimo nakitaan sa bag-ong variant sa COVID-19. Kag sa atong balita sports,
Target sa International Olympic Committee o kun IOC nga mabakunahan batok sa COVID-19 ng mga atleta nga mag-intra sa kompetisyon para madayon nga safe ang Tokyo Games sa bulan sa Hulyo. Sa piyak nga hindi maguna ang IOC sa listahan kung sinong dapat nga mabakunahan sa COVID-19 vaccines kaangay sa mga nalakip sa vulnerable sector kag healthcare workers, nagalaom sila nga sa madaling nga panahon mabakunahan man ang mag-intra sa Olympic Games sa Tokyo. Sa tunga man sa pagkadiscover sa bagong variant ng virus kag pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Japan. Kag sa atong balita entertainment, gindayaw ni Maha Salvador ang co-star sini sa isa ka teleserye nga si Janela Salvador bilang strong woman. Nagligid ka Martes, ginpakilala na ni Janela kag sang boyfriend sini nga si Marcus Patterson ang ila baby nga ginhingadlan kay Jude. Sudo kay Maha, ginadayaw sini si Janela tungod nga nangin mabakod kag wala na hadlok ini agod at ubangon ang bagong hangkat. Ginpaambit man ni Maha ang kalipay nga ginbatsyag ni Janela sadto sang madiscover nga nagabusong na ini. Una gin-reveal ni Janela nga si Maha amo ang maihibalo angod sa iya nga pregnancy journey. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Enero 8, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon